Ibo subong nga adlaw ang isa na naman ka round sa pagsaka sang presyo sang gatong. Sa separado nga advisory sa gipagwa sang Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated, ang kada litro sang gasolina ang nadugangan sang 80 centavos, 2 pesos and 70 centavos naman ang increase sa presyo sang kada litro sang diesel kag 2 pesos and 90 centavos sa kada litro sang kerosene. Ang pagbago sa presyo sang gatong ang nag-take effect alas 6 subong nga aga sa tanan nga firms, magluwas lamang sa clean fuel nga mag-adjust ang presyo alas 4:01 karon sa hapon. Ininay kaduha nga semana sa kasudasod nga oil price hike bangod sang tinalikdan nga semana, nadugangan man ang presyo sang gasolina sang 1 peso and 20 centavos, 6 pesos and 85 centavos sa diesel, kag 3 pesos and 50 centavos sa presyo sang kerosene. Samtang sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay mabaylo nga 59 pesos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ay mabaylo nga 41 pesos and 33 centavos, ang Hong Kong dollar ay mabaylo nga 7 pesos and 50 centavos, ang euro ang mabaylo nga 57 pesos and 32 centavos, kag ang Saudi Arabian Riyal ang mabaylo nga 15 pesos and 68 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 64 pesos and 40 centavos, tubtob 66 pesos. Ang premium ang nagabalor sang 65 pesos and 30 centavos, tubtob 66 pesos and 95 centavos. Kag ang diesel ang nagabalor sang 67 pesos and 70 centavos, tubtob 72 pesos and 38 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamasang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Bombo!